Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Plano sa karon nga himuon nga requirement ang mandatory drug test sa pag-hire sa mga job order workers. Ini kasunod sa pagpositibo sa drug test ng 53 tanan ka mga empleyado sa syudad sa Bacolod. May report si Nico Delphi. 49 tanan ka mga job order workers kag 4 pa ka mga regular employees salin sa Bacolod Traffic Authority Office kag Public Order and Safety Office ang nagpositibo sa drug test. Ginmando na ni Mayor Albi Benitez ang termination sa mga job order workers. Ipatuma naman ang 60-day preventive suspension sa 4 ka mga regular employees nga pagasundan sang pagpang-usisa sang City Legal Office. Tungod sa kalabuon sa nagpositibo sa drug test, plano karon sa syudad nga ipatuma ng mandatory drug test para sa mga JOs nga mag-a-apply trabaho sa syudad. Can now be part of the system prior to hiring ng mandatory drug test. Kasi kung sa pati, it's going to be a requirement. So that will be another approach natin for di ba ang JO subong quarterly ang appointment or even monthly, depende sa need. So that will now be integrated prior to hiring. You submit or you submit a mandatory submit a drug test. Suno naman sa pamuno sang poso nga si retired Police General Primitivo Tabuhara nga mong gintalana bilang Anti-Illegal Drugs Program Coordinator, may pila pa ka mga empleyado sang syudad ang ginaimbestigahan nila nga nagagamit sang illegal nga droga base man sa report sang PNP kag PDEA. Ang alkalde nagmando naman nga ipadayon ang random drug testing sa iban pa nga mga empleyado sang tagsa ka mga departamento. Mismo ang alkalde nagpa-drug test man agud nga mahaylo ang mga kasubong niya nga city officials nga magpa-drug test. In fact, we will probably continue doing this random testing. From those two areas to other departments? Yes. Nagnegatibo naman ang resulta sang drug test ni Benitez. Ginahulat naman sang alkalde nga maaprubahan ang naduso nga ordinansa agud nga mapatuman ang mandatory drug test sa tanan nga mga empleyado sang syudad.